Salmo number 98. Ang Diyos amo ang manugahom sa kalibutan. Magkanta ako sing bago nga ambahan sa Ginoo, kay nakahimo siya sa makatilingala nga butang kaagi sa iyang kaugalingon nga gahom, kagbalaan siya ang puso niya magadaog. Gibantala sa Ginoo ang iyang pagdaog, pakilala niya sa pungsod ang iyang gahom sa pagluwag. Ginatungan niya ang iyang saad tata mga Israel, may mapinadayon nga gugma kagpag-unong sa ilang ang tanan nga pagtawa bisan diin nakakakita sa pagdaog sa ating Panginoong Diyos. Magkanta kamo sang kalipay sa Ginoo, us naguta kayawa siya sa ambahan kag mga paghinugyaw. Magakanta kamo sing pagdayo sa Ginoo nga pinagugdan sa arpa. Magtukar kamo nga may sunata kag arpa, upod sa trumpita kag maginugyaw kamo sa atubangan sa Ginoo ng hari. Magdinaguop ka o dagat kag tanan nga mga tinuga, magkanta kamo sing pagdayaw sa tanan nga nagapuyo. Magpalakpak kamo o kadagatan, kanta kamo singop sa kalipay sa atubangan sang Ginoo, kay magakarisya sa pagdahom sa duta. Pagagamhan niya ang tanan nga katawhan sa kalibutan, suno sa katarungan.